Kag yari naman ang pampabalon namon sa inyo nga pampa-good vibes sini nga weekend. Nagakaon ka sang imo paborito nga seafood, samtang amo sini ang imo nga view. Ang tubig sa suba nagaagaw-agaw blue-green. Kon high tide, may porsyon sang kalan-an nga pwede makatusmaw sa tubig ang imo mga tiil, samtang nagakaon ka ukon nagapangape. Lagaw ta diri sa Sabado sa Tripping ni Roming sa alas 10 sang aga. Kag sa Baganihan sa Sunday, isa ka mananagat ang nagluwas sa iya kasumpong nga racer sa ginpatigayon nga Bangkarara Race sa banwa sang Cauayan. Aton sia nga kilalahon sa Baganihan sa Sunday.